Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan din ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nagsaka ang business confidence sa mga negosyante sa Bacolod sunod sa kay Mayor Albi Benitez. Tatlo ka mga sityo sa Barangay Carabalan sa Mamaylan City, cleared na sa Philippine Army. Parte sa Lacson Street sa Bacolod, ginsirad na. Barangay Kagawad sa Negros Oriental, ginpatay sa NPA. Kag sa Good Vibes, Bailes Dinusos Dancers, gitagaan sa Heroes Welcome. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginsirad-an na ang parte sang Lacson Street sa Bacolod, Subunga adlaw. Mga stage gin-set up na para sa highlights sang Mascara Festival. Ang Lacson Street halin sa Capitol Lagoon padulong sa BS Aquino Drive ang sirado na. May mga baral na sa mga dalanon. Ang mga stage ang nakaset up na. Sa may North Capitol Road, ang Sunset Stage nakaset up na. Mga sikat nga banda ang natalana nga mag-perform diri sa ulihi nga 3 ka adlaw sang Mascara Festival. Bangod sirado na ang dalan bumper to bumper naman ang mga salakyan malapit sa sini nga area. Sa mismo Lacson Street, may mga stage pagid nga gina-set up. Ang dalan Gatuslao kag Aguinaldo ang ginpanghimo na nga one-way. Ang Aguinaldo ang para sa mga salakyan padulong sa norte kag ang Gatuslao naman ang padulong sa sur. Sa Biyernes tubtub Domingo, ang party sa Lacson Street sa ulihi nga 3 ka adlaw sang Mascara Festival. Ang electric mascara sa Sabado naman ang magasugod sa The Upper East padulong sa Bacolod City Government Center. Sa number 9, sa ikawalo nga semana, parayon nga manubo sa 500 ang new dengue cases sa Western Visayas, samtang 0 naman ang na-record nga new death. Sa Morbidity Week 40 on October 2 to 8, 2022, may 136 ka bago kagid report nga dengue cases sa Western Visayas. Parayon nga man nga ang pagdugo sang dengue cases sa rehiyon. Negros Occidental sa gihapon may pinakamataas nga kaso sa amo nga semana, 55. Nagasunod ang Capiz ka may 30. Kag Iloilo Province nga may 24 ka mga kaso. Wala sang bagong reported nga dengue fatality sunod sa DOH. Samtang siyam naman ang new cases sa Bacolod, ang Barangay Takuling kag Singkang Airport naman ang ginakabig nga hotspots o kung may increasing number of cases sa 4 kasunod-sunod nga semana o kung may death case. Ang Barangay Mansilingan ang may highest recorded cases sang dengue, 105. Wala untat ang pagkampanya para sa matinlo nga palibot kag parayon ang pagpahanumdum sa mga nakitaan sang simptoma kasubong man ang paghilanat kung daw ginakataro nga magpakonsulta kag magpabilin nga hydrated. Sa number 8, natigayo na ang pagpirma sa kontrata sa mga pro bono consultants sa syudad sang Bacolod. Sa Martes, nakapirma na sa kontrata kada Provincial Economic Enterprise Development Department Head Lucille Helvolea bilang consultant for Special Projects and Economic Affairs. Provincial Administrator Refrando Diaz bilang consultant for Administrative Matters and Systems Review. Kaga Teresita Lopez Halandoni, Provincial Hospital Chief, Dr. Mary Ana Maestral bilang consultant for health and hospital concerns sa Bacolod City, nga gintinglawas naman ni Mayor Albi Benitez. Si Anay PhilHealth 6 Regional Director Valerie Ann Holiero ang consultant naman para sa health insurance and health care. Sa number 7, Philippine Coast Guard sa Western Visayas ang napakita kung ano sila kahanda in kaso may aras ang trahedya sa baybayon o kung may magluntad man nga oil spill. May report si Nico Delfin. Ining eksena sang magbungguan ay ang duha ka mga sakayan sa baybay sa ginpatigayon nga search and rescue and oil spill operation simulation exercises sang Philippine Coast Guard Western Visayas sa Banago Port sa Bacolod City. Makita ang pagbiya sa mga crew sa mga barko.
Minutos ang nagligad, kag gileon nga makita ng rescue boat sa makalabot sa Coast Guard ang insidente. Isa-isa aging luwas ang mga crew. 2 have traumatized and 1 has left on his leg. Sa bulig man sa mga private vessels, mga tugboats kag katapos ang Coast Guard Auxiliary, ginpakita man kung paano mapungga ng halit nga sarang matuga sang oil spill paagi sa pag-set up sang oil spill booms. I recommend the recovery operation shall be commenced immediately to recover the contained oil from the water bubbles. Suno kay Commodore Edgar Ibanez, Commander ng Coast Guard sa Western Visayas, ang simulation exercises dako nga bulig sa pagpanghanda sang Coast Guard upod sa nagkalain-lain nga ahensya ng gobyerno kag mga sektor ilabi na sa posible pagluntad sang trahedya sa lawod. Hindi namin kakayanin kung kami lang. We need the help of other agencies. At the same time, this is a chance also for the interoperability of every stakeholders and government agencies. So kaya kailangan talaga natin itong ganitong exercise. Para pagdating sa actual, alam na natin nila kung anong gagawin nila. Ginapabaskog man sang Coast Guard ang kampanya kontra illegal nga droga kag kriminalidad sa bulig sang K9 unit. Nalakip man diri ang pagtukod sang substation agod mapasiguro ang hiluway nga pagbiyahe sang mga pasahero. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 6, hindi amo nga partidahay sang kwarta ang isa sa mga ginalantaw nga motibo sang PNP sa pagpatay sa construction worker kag barker nga nasapwan na lamang sa Barangay Granada kahapon, syudad sa Bacolod. Padayon karon ang pag-usisa sa Police Station 5 angot sa kamatayon sang barker nga si Erwin Abetong na nga nasapwan kahapon patay sa atubangan sang Father Gratian Murray Integrated School sa Barangay Granada. Sunod sa PNP, isa sa ila ginalantaw nga posible motibo sa pagpatay sa biktima amo ang hindi amo nga pagtungaay sing ila kita bilang mga barker. Hindi pa galing ini mapat-on suno sa pulis tungod sa wala sang may nakakita sa insidente. 3 man ka CCTV ang ilan review kag wala man makita diri ang ginasakyan sang biktima. Sa number 5, barangay Kagawad sa Banwasang Valle Hermoso sa Negros Oriental, ginpatay sang NPA. Patay sa pagpaniro ang barangay Kagawad sa Valle Hermoso, Negros Oriental matapos inigiluthang sang Lunes sa nabukid nga bahin sa barangay Tabon. Sa investigasyon sa PNP, nagapaglakaton lang ang biktima nga si Noni Cadorna. Upod ang iya anak sang hinali na sila sugataon sa duha ka mga armado nga persona. Gitiro na lang gilayon sa mga sospek sa makapila ka beses si Cardona nga gitunaan sa iya kamatayon. Ang Leonardo Panaligan Command ang napagwa man sa ilang statement kahapon kag ilagin ako ang pagpatay sa Kagawad nga ilang ginasiling nga masupog nga intelligence assets sang army kag kuno nagapamahog sa mga pumuluyo nga iya ginapilit mag-surrender bilang supporter sang NPA. Sa number 4, duga nga emergency responders ang DRRMO ang italana sa highlights ng Mascara Festival celebration. May 108 tanan ka mga emergency responders ng Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office ang magaserbe sa highlights ng Mascara Festival. Sunod kay Dr. Ana Maria Laarni Porran, magadugang man ang katapos ng Provincial Risk Reduction Management Office sa pag-monitor kag responde sa tion sa mga emerhensya. Humarin sa nagsugod sang selebrasyon kadamaan sa mga narespondihan sang DRRMO, mga tumalanaw nga gin-atake sang hypertension kag mga minor injuries tugas sang vehicular accidents. Sa ginapaabot nga pagdagsa sa mga tumalanaw sa highlights sang festival, nagapangabay si Pornan sa publiko nga mangin responsable ilabi na nga nagasaka ang kaso sang kolera kag COVID-19 cases sa syudad. We'll be collaborating and coordinating with the province response group. With regard sa personnel, Dok, do pilang dugang ta?
Sa personnel, so sa una, ang amo niya, no, so by 22 to 23, 100% of our personnel will be on duty. We still aware, use your mask, go to kung especially sa crowded places, no, kung kabasakit, hindi na lang magpa. Sa number 3, sa 61 ka mga Omicron XBB subvariant ka na-detect, 60 ang gikan sa Western Visayas. Isa naman ang gikan sa Davao Region. Inibase sa resulta sa pinakauli nga batch sa genome sequencing run sa nagligad nga October 15 to October 17. Sunod sa DOH, ang 61 ka XBB variant tanan mga local cases. 8 diri ang active kag 50 nakabig nga recovered. Ang XBB coronavirus subvariant ang ginapatian nga highly immune evasive kay bisan pa ang mga yadtong mga antibodies na batok sa COVID-19. Ang sarang sa gihapon makakuha o kung malatnan sini. Ginasiling man nga ang among variant ang nagatugas ang surge sa kaso sa Singapore. May 5 naman ka mga XBC variant cases nga na-detect sa Western Visayas. Sa tunga sining mga bago nga variant, ginpahayag sa DOH nga ang bakuna nagapabilin nga epektibo, nga pamaagi, nga malikawan ang severe kag critical COVID-19 kasubong man ang kamatayon gikan sa COVID-19 bisan ano pa nga variant. Ginapasiguro man sa DOH nga padayon ang surveillance kag monitoring agud tunga ang threat sa possible outbreak ang matutukan gilayon. Padayon man nga yara sa low risk ang healthcare rate utilization rate sang pungsod. Sa number 2, gin-clear na sa Philippine Army ang 3 ka mga sityo sa Barangay Carabalan, Himamaylan nga apektado sa inkwentro nga nagluntad sa nagliligad nga semana. Ginkumpirmar ni Brigadier General Inocencio Pasaporte nga cleared na ang 3 ka mga sityo sa Barangay Carabalan sa Himamaylan nga apektado sang sunod-sunod nga enkwentro nga nagluntad humalin sang Oktubre 6. Amat-amat naman nga nakabalik sunod kay Pasaporte ang mga residente sang sityo Medel, Sigang kag Campayas matapos na clear na sang Army ang ini nga mga sityo. Sunod kay Pasaporte, wala na sang presensya sang armado nga mga rebelde sa amo nga barangay. Sunod kay Pasaporte, wala na sang presensya sang armado nga mga rebelde sa amo nga mga barangay kag ang tropa na lang karon sang Army amo ang nabilin para magbantay sa lugar. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod City Mayor Albi Benitez nagsiling nga nagsaka ang business confidence sa mga negosyante karon nga Mascara Festival. Subong pa lang, ginaplano na ang mga aktibidades sa Bacolod para sa bulan sang Disyembre. Ginakalipay sang alkalde ang kadalagan sa mga negosyo sa Bacolod karon nga Mascara Festival. May mga kumpanya gani nga kasubong sang SM kag Nestle nga nalabawan ang income kag market shares kung ikumpara sa Iloilo sa mga tuig antes ang COVID-19 pandemic. Pati maan ini suno sa alkalde nga mga inabot pa ang kaayuhan para sa syudad. Ginapabugal man sa alkalde ang pagdugok sa mga tumalanaw sa 7 ka mga festival sites samtang naghilapit pa ang highlights sa ginakabig grandest celebration karon nga tuig. Subong pa lang ginaplano na suno sa kay Benitez ang mga activities para naman sa Disyembre agud magtayuyon ang negosyo sa madason pa nga tinuig. Ang question again, what's next? So we're now planning for December activities to make sure that we have a continuous engagement sa tanang mga business establishments, and hopefully this will continue to the years to come. And isagit that I've noticed that there has been high increase of business confidence in the administration Subo. Sa Good Vibes, mga Bailes de Luces dancers ang ginhatagan sang Heroes Welcome sa ilang nga pagpauli sa Banwa sang La Castellana. Ini matapos magdaog sang Best Foreign Performer Excellence Award sa South Korea. Yaring report ni Romeo Subaldo.
Daw mga artista nga nag-abot sa Castellan na kagindagsa sang fans. Ilang sitwasyon sa video ni Ronnie Baldonado sa naginabot ang mga Bailes de Luces dancers sa Banwa halin sa preska pa nila nga pagdaog bilang Best Foreign Performer Excellence Award sa 2022 Chunjang World Festival of Recollection sa Gwangju City sa Donggu District sa South Korea sa Sabado. Ini ang winning performance ng Bailes de Luces. Atas pa man sa final performance, agaw atensyon na ang performance nila na naghatag sang kalipay kag dungog sa mga negrense. Kinakalipay naman ni Mayor Rumayla Nicor magalimutan ang kadalagan sa ilaga dancers nga suno sa iya, dako man ang inagyan nga kabudlayan para makapangita sang pondo kag pagkuha sang visa sa mga nakigbahin sa festival. Masobra sa 80,000 pesos ang cash prize nga ilang nakuha pero para sa alkalde, mas dako nga bulig sa turismo sang Banwa ang makilala ang ilang festival kag ang posibilidad na makatukod sang sisterhood sa local Korean government. Barb, mga amo ni pala klase ng mga kadalagaan, nakaka-proud bilang mga negosyo, no? Kag mi, inang halin pa sa una, no, saksi na sang excellence sang Bailes de Luces. Inyo na, hometown na. correct. Kag kadamo, na ganyan isang award nila daog nila. Kag hopefully daho pagid nga maabot. Kag hindi lang sa iya na Castellana, sa iban pa. Correct. Kag makalilingaw ha, magtanaw sa ila. Actually. Kagamit ang mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.